Sa number 3, Mayor Albi Benitez ginaabi-abi ang plano nga pagtukod sa ginakabig pinakadako nga solar power plant sa Negros Occidental. Naindurso na sa Committee on Energy sang Sangguniang Panlunsod ang request ng Negros PH Solar Incorporated para sa resolution of no objection para sa proposed 150 megawatt power plant sa Barangay Felisa sa Bacolod nga matabo sa Barangay Tabunan sa Bago City. Hindi lang makapasanyog sa ekonomiya ang solar power plant sang solely owned Filipino corporation, kundi sarang pa ini makabulig sa pagpanubo sa baleran sa kuryente. Buta nga labi nga ginaabi-abi ni Mayor Albi Benitez nga nagdihon man sa isa ka power plant agod mapanubo pang presyo sang supply sang kuryente sa probinsya ilabi na sa Bacolod. Nagapating alkalde nga sa bulig sa mga renewable energy power plant sa probinsya kasubong sang biomass kag solar power plant. Mas mapanubo pa ang balayaran sa mga konsumidor. Magluwa sa Barangay Felisa, may ginplano man sadto nga solar power plant nga itukod sang pribado nga kumpanya sa Barangay Vista Alegre. Para sa Council Subong, it's just a matter of time they will approve. We welcome those kind of projects.